kag sa numero 1 sa mga balita, subunga adlaw. Si Senta ka mga pamilya ang apektado sa naglutad nga landslide sa Barangay Alhis sa Bacolod City bangod sang wala untat nga pag-ulan. May report si Nico Delfin. Humalin kay nasang aga, masako na mga rescuers gikan sa Bacolod Disaster Risk Reduction Management Office sa pagpatuman sang preemptive evacuation sa malapit 60 ka mga pamilya nga apektado sa nagluntad nga landslide sa Purok San Jose sa Barangay Alihis. Kadaman sa mga giningagaw dala sa evacuation center, mga kabataan. Area dito kahit kung hindi mabayaan sa mga balay nila kahit gasik ng sila sa property nila, dito bantayan sa mga adult. Ang puloy-an sang pamilya Tabanaw ara na sa bibi sang natipang nga duta sa Pangpang, sang suba sa Purok San Jose sa Barangay Alihis sa Bacolod. Isa sila sa mga pamilya nga wala pa nagbiya sa piyak sang peligro. Ang lolo ni Gerald Tabanaw, hindi man magbiya bisan makapila na kabeses nga ginayo sa mga rescuer. Ay, nagantayan ko kasi lolo. Lolo mo hindi magaling. Hindi sa magalit. Ikaw ay kaman nakulbaan sa mo nga sitwasyon. Lolo ba, ano na yung balagang balang rescuer dahil nga ano naginig mo karon. Tuto ka lang na siro kay ang tanawon mo, ang inyong haligi sa balay ara na gidyo ab no. Ano lagi siya? Pati harap, pati dano, nag-detect yung mga Oo. Kaya ano man, anong napaminsaran nyo, anong nadesisyonan nyo? mga ginulat na mo, papa kayo papa dahil nagbiyahe, pati Ginkordon na lang sa mga rescuer ang kilid sang nagakatibhaga Pangpang. Madamo pa sa mga residente ang nagapabilin dito sa ilang mga puluyan sa kilid sang Pangpang sa Purok San Jose. Apang sa pagbiya man sa mga rescuers sang CDRMO, nagpangabay na sila nga kung pwede, temprano pa nga mag-amat-amat na sa pag-evacuate agod nga malikawan ang peligro sa kilid sang nagakaabab nga Pangpang. Suno kay Dr. Ana Maria Larni Pornan, pamuno sang DRMO, sarang pa maglawig ang pagbunok sang ulan tugas ang Bagyo Agaton karon nga Semana Santa. Gani nagapaandam sila sa mga residente, ilabi na sa mga nagapuyo sa mga danger zones kag flood-prone area nga mag-cooperate kung kinahanglan ang preemptive evacuation. Naghuyang ng puwersa sang Bagyo Agaton nga may maximum sustained winds nga 45 km per hour near the center. Pero balantayan man suno kay Pornan ang mangin epekto sang Bagyo Basyang nga manugsulod sa Philippine Area of Responsibility sa madason nga inadlaw. Gani ginsuspend na sang syudad ang pagbalik kuntani sang limited face-to-face classes sa 7 ka mga eskwelahan. Pagadesisyonan man ang posible pag-suspend sang trabaho sa syudad sa pagsinapol upod sa Regional DRRM Office. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.